Bistado nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo. Bistado nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo. Bistado sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno. Hindi na magpanago pa kay bistado ka na. Bistado! Bistado! Kag karon yari ang inyo alagad. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, tiuna sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa aton mga handong. Pasamit sang syudad, ang iya at abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Bistado! Serbisyo makasigurado, kay Idol John Kapulot. Bistado! Problema sa droga, iya nga malimpyo, kay Idol John Kapulot. Bistado! Alamak na korupsyon, iya nga tapuson, kay Idol John Kapulot. Bistado! Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiuna sang Bueno, mga kabyanan sa liwat, mayang aga naman sa inyo, tanan-tanan. pagigugma. Good morning na sa bilog nga Western Visayas. Upos kita sa aton Mayong agagi sa aton makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pitutanan ka mga distrito. abilidad. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandaluyong, Mulo, Arevalo City proper. Ikaw at ako kay Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kapulot. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Makasigurado, Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. problema sa droga. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Pulot. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Puson kay Kakip na sa mga taga-isla sang Palawan kag Mindanao, Cebu Island. ikaw. Kag sa kutob sa Marabutan sining aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga kabistado, good morning. Tiuna Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. Bistado! atong pagpugyon, upos kita sa Sa aton kinandan mga kabistado diri sa aton nga pagpangalagad. dad. Duwat kita nga magatalakay sang pila ka mga dragko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Ikaw at ako Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon Kapulot. para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Makasi Sa kinandan, kay mangin kaupon man aton karon ang mga report na kay impormasyon nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters. iya nga malimpyo. May kang tanan sa ila mga natipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Iya nga Sa kinandan may kaupon aton karon mga balita kay information nagikan kay kabistadong Joshua Haka nagikan sa sulat sang oras sa bilog nga probinsya sang Capiz. Mga balita kay information nagikan naman sa serbisyo pagpagpo. syudad sang Iloilo pud kita kay sa City Hall. Kag iban pa nga mga parte sang syudad kag probinsya. Upod kita kay kabistadong Aaron Rifuyo. Sang Nga balita man kag information nagikan naman kay kabistadong Bonnie Sumblingo. dad. Upod naton sa News Center kabistadong Karisma Lagaw. Upod man sa aton Pulot na nga Idol John Kapulot. technical partner upod kay kabistadong Bonnie Hatiko. Sigurado Sa aton sining the digital platform architect. Problemas Upod kay kabistadong Richard Mereveles. kay Sa ay kinanda ko naman inyo kabistado Idol John Alohado Kapulot. nakurat. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Son kay Diri sa aton nga pagpalaga may kabistado today is Wednesday, ikaw at ako si January 25, 2023. Wow, grabe ba? serbisyo Pitsa 25 na kita may kabistado subong adlaw ba? Anom lang kadlaw, February na. panahon na Kuha naman o. pugyon. Manog fiesta naman sa kwan Sang sa aton nga
Haro sa haro gali, no? Manog fiesta naman gali, anom na kadlaw na bilin. Ma-fiesta naman ang haro, nagaiwat sang fiesta. Ang ginatawag naton nga Nuestra Señora de la Candelaria. Sadyan man damo ga pamangkot kay sa palabuton nga fiesta sa haro mga kabistado. Di laban-laban damo-damo naman na sang kwan. Damo-damo naman sang tao nga makadto. Di kun damo-damo sang tao nga makadto, ang buot silingon mga kabistado nga ti ang matabo sina nga kasi kung may signal shutdown naman, hindi gani siya ginatawag naton nga signal jamming. Kaya ang signal jamming yati may signal pa na sa pero ginajam lang. Ang amo sa tunga time sang dinagyang festival, hindi niya kay signal jamming to kundi signal shutdown gito gliya. So signal shutdown. So damo ga pamangkot nga kung maghiwat kita sang fiesta sa distrito sang haro mga kabistado, ang pamangkot kasi kung may ara naman liwat sang signal shutdown, no? Bati ko kay subong nga adlaw ginahiwat subong adlaw ang regular nga sesyon sang Iloilo City Council. Naway kuno kabutang sa ilang agenda ang paghimo sang isa ka resolusyon or ordinansa nga naghatag sang pahanugot mga kabistado sa request ang pulis. Daw kuno request ang pulis kagwa isang pahanugot mga kabistado nga i-signal shutdown ang haro sa palaabuton nga kafiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Nga abi nga i-shutdown kabalo naman kamo amo nang mga nagahambal diri sa aton halimpas sa kagapon sa nagakomentaryo kita. May kang tanan mga kabistado sa ginhiwat nga shutdown or signal shutdown sang nagligad nga pitsa 21 kag 22 sang Sabado kag Domingo diri sa may syudad sang Iloilo sang permiro to. Di ang hambal kuno mga kabistado ni Mayor Jerry Treñas kati nag-request kunong pulis mong ang pulis kuno mismo mo nag-request ang signal shutdown ti ginaprobahan lang man niya sang City Council kag ginaprobahan man lang niya sang City Mayor nga dapat may signal shutdown. Kay ang rason sa iban, ang iban diri mga kabistado gambal nga si sagi kay gikabura da sagi ka pangakig da nga tagsama lang na isama na nakadlaw duwa man na nakadlaw anong idabi nga magantos kita sulod sa duwa kadlaw man di mo man gani. Okay man lang na kung may karanunon man lang kita adlaw-adlaw nga tanan kag may karanunon man lang kita kag ginhatagan kita sa aton nga syudad sang karanunon ilabi na sa aton nga mga kauturan nga naganegosyo kon nagatrabaho nga nagasalig mga kabistado sa ginatawag naton nga online. Pag mo naman lang natin kung itani ubuson tan lang ni untat ang aton nga online wala nang internet kaysa una nga chimputi okay man lang gani nga wala sang internet galing kay samtang nagadugay evolve kita moderno kita. Ang aton nga mga negosyo data naging paagi sa online. O hindi bala? Kay kung wala tani ni sang online businesses, kung di tani why na sang ordinansa o kung sang kasuguan nga nagkabutang dira nga nagahatag sang layi nga kinahanglan ang mga online businesses nga ini pagakwaan sang buhis hindi bala? Ikwaan sang buhis ni nga mo sini nga programa ni nagkakuan ni nakamonetize ni nga mo sini nga Facebook page. Di kinakwaan ni sang kwan sang kinakwaan ini sang buhis o hindi bala? Bayad kami buhis di? So amo ina mga kabistado tapos ikaduha ang hambal nila nga siling nila ti para mana sa safety sang mga pumuluyo sa pangkapilugan nga mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ang sabat ko lang simple laman diri mo. Sino nagsiling sa inyo nga para sa safety sang syudad sang Iloilo man? O hindi bla? Sino nagambal sa inyo nga para sa safety sang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo? Kaya ang matutuod nga pinaka numero 1 nga purpose
nga ginmando sa aton nga syudad sa Iloilo pinaagi sa kay Mayor Jerry Triñas. Nga ginmando yung mga kabistado nga i-shut down ang signal diri sa syudad sa Iloilo. Sa kahiwatan sang dinagyang festival, hindi kay ang purpose para sa safety sang mga pumuluyo nga lokal sa syudad sa Iloilo, mga taga Lapas, Lapos, Haro, Mandurriao, Mulo, Aribalo kag City proper, hindi para sa ila niya. Ang signal shutdown yung mga kabistado kin request ini ni Mayor Jerry Triñas, hindi para sa karaydan kag para sa safety sang mga pumuluyo sang syudad, kundi para sa safety sang iya nga mga bisita nga halin sa kung sa diin nga mga lugar to, most especially ang mga national officials, mga dignitaries nga magkadto diri sa aton. Amo nang iya nga purpose, hindi kay ang purpose ya para sa para sa aton diri sa syudad sa Iloilo, para sa aton nga mga pumuluyo. Tikon may signal jamming kay kun amo nang purpose nga kung sa diin tong damo-damo nga tao dapat i-signal jamming kita kay para nga ang purpose ni diri para nga maproteksyonan ang mga pumuluyo sang barangay Palapala, barangay Rizal, barangay Rima, barangay San Isidro, barangay Tabuk Suba, sa malipot nga sugilanon sang mga pumuluyo sang mga mga taga Iloilo. Kun amo na ang purpose, mga kabistado, di nga ini ang haro nga ini, mga kabistado, nga wala man sang signal jamming diyaw o kung wala sang signal shutdown diyaw, kay damo-damo man ni tao makadto sa haro, damo-damo man ni sa mga simbahan ta puno-puno ni, ang Haro Plaza ni puno-puno ni, iban nga mga lugar sa porsyon sang haro di gagurutok tao na di, sa tion sang kapiestahan ng bulangan to, mga kabistado, bulangan diri sa Candelaria di, di hamak nga nagapurunsok ang nagaburutok ang mga tao to. Tinga nga wala man sang signal jamming, nga wala man sang signal shutdown now. Kung ang purpose naton mga kabistado para sa safety sa aton nga mga pumuluyo, di ba? Naton atuya ang signal shutdown para lang tuya sa purpose nga hindi para sa safety sang mga Ilonggo, sa safety sang mga pumuluyo nga mga Ilongganon, kundi para sa safety sa mga bisita nga mga bisita ni Mayor Jerry Triñas nga magkadto diri sa aton sa syudad sa Iloilo. Nanulabot niya, bala kami nyo din mga taga syudad sa Iloilo kamo, bala kamo makaralukpan kami yung bumbada. Pero like for example, labi mga kabistado, kung gustohon kita abi sang terorista nga bombahan kita diri, ano mimo taman, di ba? Lusot gani si Osama Bin Laden ga, lutsan gani US may kabistado sang pagpawasak sang Twin Tower, nga kung sa bagay ang US di hamak nga siya sa pagka-grabbing sophisticated nila nga mga gamit dito nga may mga radar sila to nga makadetect may kabistado bisan stealth gani ma-detect gani nila to, o hindi ba? Gani mga kasimanwa, o hindi bala? Di nga ang sa aton yung mga kabistado ti, o hindi bala? Ang sa aton yung mga kabistado sagi ka signal jamming, signal shutdown, then hadlok kitang mabumbahan muriunis kung gustohon sang tao, kung gustohon sang mga gusto nga magpamumba di sa digig tabi makadto sugid lutsan gani tadi sa mga dalagko nga mga drug lord, lutsan gani tadi sa mga illegal drugs diri sa aton sa syudad sa Iloilo. Yung sa bagay illegal drugs ni may mga sniffing dogs pa kita, o hindi bala ayhan pagid ISIS, lagaw kita sa mga bukid, lutsan gani kita kabalan, ambusan gani kita, yung sa bagay ambush lang gani na, ano pagirayhan kon kung tuturong kita diri nga bombahan nga sa butahion aton nga kwan, that's why ako yung mga kabistado kag kita ya hindi magpati sinidiri nga ang ginhimo ni Mayor Jerry Triñas nga gusto yung mga kabistado para sa safety sang mga Ilonggo. Yogs sila isang ako kilala Yogare Yogers naton
doon sa mga bisita mo to, mga baho. Kung may trabaho Narsong ba ni ako ni. o sige Muna yung ginahalinan ko nga akong kaisa nga nagkakatilaw kita sa mga diri sa yung mga syudad live-live kung kaisa kay. Ay, by the way, mga kabistado, akong pagpukyon istoryahan ta nagkaroon na ang party diri sa kwan, ang party sa signal shutdown naman. Abot ang Haro Plaza may signal shutdown. Signal shutdown ang aton nga Haro pag-abot sa kwan sa fiesta sa Haro. Daway guro Gabi mga kabistado nga signal shutdown sila sa Haro kay wala man ta sa mga bisita nga halin sa ibang tong pungsod. Wala man ta bisita halin sa kwan mga national figures, wala man ta bisita din nga mga national figures, wala ginadugok sa national figures. Ang aton nga kwan nga fiesta sa Haro wala na di nga nakatuan. Kaya mo na rason kung nga wala sang signal shutdown sa malipot nga sungilanon ang purpose sang signal shutdown hindi kay para sa safety sang mga pumuluyo nga taga syudad sa Iloilo, kundi para langgid sa mga perang nahot nga mga tao nga halin sa Manila nga nagkadto dire nga magbisita sa kay Mayor Jerry Triñas para mapasikat ni Mayor Jerry Triñas ang iya kahiwatan dire sa syudad sa Iloilo, mga kabistado. Amo nang matuon ang syudad ang Cebu City, mga kabistado, ang pulis nagsulat man dito ang pulis ang nagligad nga inhiwat nga sinulog sa Cebu. Nagsulat man ang pulis sa talatapan ni Mayor Rama sang Cebu City kag nag-request sila nga siling nila kung pwede ma-signal shutdown ang Cebu City sa kahiwatan sang Sinulog Festival. Ano ang ginhimo ni Mayor Rama? Siling ni Mayor Rama niya hindi pwede kay nga damo-damo kita diri sang negosyo nga nagagamit sang internet, nagagamit sang data, nagagamit sang signal. Damo-damo ta negosyo di nagahiwat kita gani sinisang Sinulog Festival para nga magdagsa mga turista diri sa aton, para nga magdamo tao di pagkatapos wandaan mo imo signal. Paano sila ka-contact sa mga friends nila diri sa Cebu? Kabagambal nga ay dong naanak kami din sa airport, pwede mo masundo din kay wa may katultol, wa may kaila kung asa man kaming padung, asa may mamulakaw. Bini nyo dili ko kumaw musulting Bisaya si Mayor Rama nga wala yaman gipasugtan po siningon nag-request man ang pulis dito. Nangambal sang pulis sulat /mayor request /mayor shutdown ta signal mo nimo to para sa safety. Sili Mayor Rama niya bantayin nyo, trabaho nyo na nga magbantay, bantayin nyo tanan-tanan para nga magtawhay nga itong syudad. Basta wala sang signal shutdown di na dayon man ang Sinulog Festival. Di wala man to sa may napatay nga presidente, wala man to sa napatay nga inang nga senador, wala man to sa may napatay nga bisita nga mga takti o kundi nga lugar to o hindi bla. Sa malipot nga sugilanon hinaslo ning obra naton diri sa syudad sa Iloilo. Pagkatapos mapapinapin kamo, mahambal kamo nga total duha man na nakadlaw. Antos na tanay kay para man na sa karaydan sang tawo, para man na sa safety sa mga pumuluyo. Sigurado kamo nga para sa safety nyo? Sigurado kamo nga para sa safety nyo ginhambal ni Mayor Jerry Triñas kag ang ginhimo yang signal shutdown? Sigurado kamo nga para sa inyo tong ginhimo ya? Hindi ito para sa inyo. Hindi ito para sa aton nga mga taga Iloilo. Hindi ito para sa aton nga mga pumuluyo, kundi para sa mga talagko unikakak nga mga tao nga nag-alabot diri sa aton sa syudad sa Iloilo nga halin sa ibang lugar, most especially mga dignitaries nga alis Manila. Hindi bla? Para tiyo sila. Hindi ito para sa inyo Pagbal ka mo nga muni mo to, muni mo na, hindi na para sa inyo. Hindi ito ya para
para sa inyo karaydan kag hindi kayo para sa inyo safety. Ang ginhimo nga signal shutdown ni Mayor Jerry Triñas, kundi para tuya sa mga parang nahot nga mga tao nga mga bisita yang nagkadto de. Para nga mapasikat yang dinagyang ya nga puro lang tanang kwartahanay ang ginaistoryahan. Ang ginaistoryahan puro tanan income. Hindi kay para nga magpahalipay sa mga Ilonggo. Oh, nga way ka mo kakita kag way ka mo kalantaw sang sitwasyon sang nagligad nga inang dinagyang festival nga ang aton mga kabistado nga mga stage ginpamutangan sang mga bangko. Pagkatapos sa mga bangko dito may mga nakapertineser nga numero para sa mga nagakuan langit makasarang sang ilang nga mga ticket. Kaya ang ticket nila mga kabistado Moriones di Garapon di Santissima, hindi ka na makakita sang ticket nga tag 300 tag 200. Ang makita mo nga ticket pinakanubo 3,000. Ang 4,000 tag 5,000 ang ticket. Di para na sa mga sinuno na makapungko na ang makasarang ang pwede makabakal sa kagang mayara nga 5,000, mayara nga 4,000, mayara nga 3,000, hindi ba? Ang tao iya nga gusto maglantaw, nga gusto nila magdagya, hindi sila makalantaw maayo kag makadagyang sang maayo. Kay dito saya ibutang tos may kilid nga daw ano sa Luzon kagani imo ya makakita. O hindi bala? May mga baral, hindi ka kalantaw. Gusto mo gid bansada nga ralantawan? Ngita ka nay 5,000, ngita ka nay 3,000 o kun 2,000. Amo na siya aton sini nga kahiwatan sang dinagyang festival. Hindi kay para nga hindi na bala dapat supusili tanan nga mga Ilonggo ang maghiwat sini. Tanan nga mga Ilonggo, mga Iloilongano na mo maghiwat sini kay man nga aton ini nga gina-praise, ginadayaw, nga ginapasalamatan ang aton mahal nga Ginoo nga si Senyor Santo Niño. Di bala religious fiesta ining aton. Subong ang dinagyang festival di hamak nga puwerte na gid ka moderno. Masyado na gid ka makita mo. Although okay man kay matigaganyat kita sa mga turista, but anyway, ang mga lokal naton, may mga ara kita mga kabistado nga mga lokal yang mga pumunuyo diri sa syudad nga natak-an naman ang ganing nga magkadto sa lugar, di hamak nga magpagutok sila, hindi man sila gyapon kita sa insakto. O hindi ba? Kay ang mga bangko sa mga stage nakapertineser sa mga damo kwarta nga tag 5,000 ang bili sang ilang nga ticket. Di ba? Nan Lunes di Garapon di Santissima. Pagkatapos pasugiron mo sila. Siling nila ang signal ang signal shutdown. Niya diri lang ni sa may area sa kwana. Sa downtown area lang ni diri dapit sa mga ginasaut-sautan bla sang mga kwan, sang mga ati ta ginasaut-sautan sa ato sini nga mga tribo. Diri lang na ang signal shutdown niya. Masiban nga mga lugar wala. Moriones di Garapon. Paano pag wala kay may mga taga Leon San Miguel, mga taga Aliusan to karalain no? Leon San Miguel Alimudyan, mga taga Uton, mga taga Santa Barbara, mga taga Pavia, mga taga Liganes, hasta taga Guimaras karalain. Pugtas mga taga Guimaras to ayo. May ara sila nga remittance nga nagabayad sila sa online bla kundi bayad sila kuryente online. Mga kabistado, nautdan sila sang suga nila kay mabayad sila kuryente online, di sila bayad sang online sa kuryente. Di sila bayad online kay wala signal. Kato ito Jerry Triñas ang mga nautdan sa kuryente ito si Gimilko. Pagkatapos pasigahi kakalimutan mo to para magsiga suga nila to. Hindi patula nga. Lunes di Garapon di Santissima. Di kayo mo kita sila nga halos na kalabanan yung gahiwat sa festival nga ini. Wala man niya sang signal shutdown. Iloilo City ang pinasay man nga Wakandang sa kahaslo nyo Pistado! O hindi ba? Moriones di Garapon di Santissima kamo. Kapagyan nyo pa kami sang hambal nyo nga para na lagsama na nga sa duha kadlaw nga ini. Halimbawa sa duha kadlaw nga ini ang mga nagatrabaho kag ang mga may trabaho sa online nga amo man lang nang ilagay na sa liga
nangligan ng bakal kagatas bata nila to mapatite yung bata nila kung ay bakal gatas kay way kaobra tungod kay way online. Ay, di ba? Yara na yan nga. May tani bala. May komparison nyo kay kamu nyo yan damo kamo yung kwarta. Kamu yan damo kamo kwarta. Kamu yan bastante kamo. Bisan maghigda kamo sa sunod sing isa katuig, hindi kamo mag-ubra, bastante kamo yan. Kay damo na sa kinawatan nyo. Ba mo John. Ari pagin isyo parte sa emerhensya. Sa emergency mga kabistado, mambal kamo nga para sa safety sang publiko, para sa safety sa mga pumuluyo ang ginimo nga signal shutdown. Paano mag-safety na mga kabistado? Kailan for example, ikaw Abi, may naman-manan kabi nga tao, may nakita kabi nga mga tao nga daw mga hindi amo ang ilang mga hulag abi butang tabi may mga dala sila nga mga bag tapos sa mga bag nila basi ko na mo tong unod abi bumba ka malamalahan abi no tapos ma-report ka sa pulis. Paano ka maka-report sa pulis? Kay perti man kagutok ang lugar, masakay ka sa salakyan, ano sakyan mo kay sarado ang bilog nga area sang city proper. Anhon mo dalaganon mo, paano ka makadalagan kay damo-damo tawo? Ang pinaka number 1 supposedly nga gamiton amo ang communication. Pinagi sa cellphone. Tawag sa police station nilo, sir. Ari kami sa may pusod sang Jimbasaw, sa may pusod sang inang sa may lapit sa may Central Market blang ginbaligya mo bla sa SM. Ari kami di, no? Inang may ginbilin diri nga daw bag bla din napsak ni. Tapos binayaan lang. Yaduda kami, sir, basi kuan nimong basi bumbabla ni Siraw. Ti paano nimo ina ma-communicate ang aton nga mga pulis? Kay wala ka cellphone, kay wala signal. No? Like for example, may amo sinabing natabo, magluwas gid lang sa iban pagid nga mga emerhensya, mga ospital, mga kinanglan na ambulansya. Ato nagnigan may report kami gapon, may nagbata sa may dalan Jimbasa. May lagani ka may naglabay nga ambulansya. Ginkarga sa ambulansya dala sa ospital o gindala sa klinik kay nagbata saya sa dra mismo sa area. Sa may dala sa Jimbasa sa Dinagyang Festival area gid. Mga kabistado, ano ang klase ka utok inyo? Ginpautukan nyo na yun kung letter J guro gamit. Imbes nga letter K ang gingamit, basi letter J lang gingamit na sila. Imbes nga ginpautukan, basi letter J lang sa letter K. Morionis, di garapon ni Santissima, Bistado! Hindi ba? Amo na. Tapos, mahambalag ka mo nga kuwan lang na, no? Inang talagsam lang na, duha mo lang nakadlawan, tos lang kita na yan. Bistado! Okay lang na gani kung may kranunon kay mo, kagway kay mo nga trabaho, kag wala kagasalig sa imo nga trabaho sa online, nga dra ka pa mangita sang kwarta, inug bakal mo bugas, o kung dra ka pa mangita sang kwarta mo, para inug bakal gatas sang bata mo. Bistado! Pero kung dra kay mo yung gasalig, ti ano karon duha kadlaw nga hindi sila magkaon? Bistado! Duha kadlaw nga hindi na papatitiyon bata na? Bistado! Duha kadlaw nga hindi sila magbakal bugas? Bistado! Kamu inyo ya? Amo na yung silingko, bisan isa pa katuig nga magtulog, lang kamo nga magtulog, nga hindi kamo mag-ubra. Bistado! Pagkakaon kamo yung tulog, yapon, isa sa aga, isa sa udto, isa sa gabi, 3 ka beses, isa kadlaw, may merienda pa. Bistado! Kay tamo, kinawatan nyo. Bistado! Kay tamo naman kamo yung ganahan kwarta. Bistado! Hindi ba? Kami amon yan nga mga pigado, pero sini. Bistado! Nga nagatrabaho, mga kabistado, sa online, para gilamang nga makakwarta. Like for example, Bistado! Yara karon nga mga pumuluyo naton. Bistado! Yara nga inang mga kauturan naton nga nagapangayo sang ayuda halin sa ilang nga mga kwan, sa ilang nga mga paryente to si Ban Pungsod. Bistado! Mga kabistado, tikinahanglanon lang kwarta sumugid nga adlaw kay emerhensya katama. Bistado! Padalan sila karong kwarta, paano la karong makuha ila kwarta kay wala sila signal. Bistado! Hindi nila mabato ng text, hindi nila mabato ng mensahe, nga gipadala na sila kwarta. Bistado! Kung mabato nila makadto sila sa Palawan kag makuha kun sa mga online mga kabistado. Bistado! Hindi man sila kakuha kay gaigod ang data nila mga kabistado. Bistado! Kay internet na di hamak nga gaigod man. Bistado! Paano na makuha na karon ilang nga mga claim da, ang ilang nga mga kuluwaon sa mga pira padala nga na. Bistado! Ni blad damo sa mga apektado sa nagligad. Bistado! That's why, no? Mga kabistado, sa sunod nga mga tiyempo, Bistado! ang dapat kung tani sini, Bistado! pautukan nyo man
antes kamo magdesisyon. Bistado! Pautukan nyo man. Hindi kay, imbes nga letter K ang ginagamit nyo, ginimo nyo nga letter J. Bistado! Matula ka mo karon Bistado! Oy, hindi bla? Bistado! Nan, so istoryahan ta na karon may kabistado diri sa ato sila nga pangalagad ay. Bistado! Sila yung sangakon nga mga supporters daw, sila yung kabistadong John, buong ba mo ginang sungad, buhay gina mo na kung kaisang ginahalinat, kung nga ka-libel ka mong. Bistado! Hindi ka kapugong sila isang ba mo, kung ginahambal mo ginang kamaturan. Bistado! Yan mo na gani, sila yung iti kamaturan, gimana kung ginahambal yan mong. Bistado! That's why mga kabistado, no? Ari gali ipakita ko sa inyo mga kabistado, una-una agad, pagkabato na ko, sino nagpangamuyo ako, kung nagpasalamat sa mahal nga Ginoo, nga ginhatagan niya ako sang guide kag wala ya ako ginpabayan bisan pa nga ginbatuan akon ini nga nagaisahanon. Wala ako wala ako sang kadampig, wala sang inabalang inang nagasuporta gid sa ako balang sa tupad ko. Lain sang una sang sa Action Radio ako mga kabistado. Bistado! Nga sang una sang sa Action Radio ako makakita ka makakuan ako makabaton ako sang kag mafailan ako sang kaso nga libel. Bistado! Mafailan ako sang kaso nga libel, mafailan ako kaso nga cyber libel o kung ano pag mga kaso gina-file sa akon. Bistado! At least nga may backup kuya sang una, sang sa Action Radio ko, gina-backupan kuya sang station manager kag sang kumpanya. Bistado! Gina-backupan kuya ni station manager ko sang una Jan Paul Tia. Ang tanan nga backup ara sa akon, bastan kumpleto nga pagsuporta sa akon. May suporta sa financial, may suporta sa emosyonal, tanan, no? Tanan nga suporta ara ang ginahatag sa akon sang una sang ara ko sa Action Radio sang time. Bistado! Nga may mga kaso ako gina-filean ako sang kaso, damo-damo man ko kaso sang una gina-file sa akon. Bistado! So ang tanan nga suporta ginahatag sa akon ti sang ulihi nga ni sang way na ko gaobra sa radyo. Bistado! Sa nag-resign ako sa Action Radio tapos nagsaylo ko sa inang RMN, pagkatapos ang sa RMN ako, nag-resign naman ko sa RMN, so why na ko istasyon, ako na lang isa. Bistado! That's why, nag-put up kita sa radyo Bistado, mga kabistado, para nga hindi lang magmalas yung sungad ta. Bistado! Amo na pasalamat, mataga may Facebook, mga kabistado. Bistado! Or ginatawag naton nga online media, kay at least, ang mga media man, mga kabistado, nga nagre-retire, nag-uluntat na sa radyo, nag-uluntat na sila, once nga hidlawon sila sa mikropono, pwede sila makaagi sa online nga gamito ng Facebook. Bistado! Agod nga hindi lang magmalala mga sungad nila, amo ning ginubra naton. Bistado! That's why nga may pautwasan kami gapon bisan pa nga wala sang ere, wala sang kahanginan, at least may online mga kabistado. Ang kutob sang tao nga may data, ang kutob sang tao nga may internet, pwede makalantaw ka makakita yapon sa aton. Bistado! Sa aton sini nga pagpangalagad, no? Kini kundi hindi magmala aton nga laway, hindi magpranos laway, tawakal matagyapon. Bistado! So, at least kapasalamat ako kay bisan wala ako sang backup, way nako tanan-tanan ginatubang kong tanan nga mga kaso nga inigin file sa akon, mga kabistado, no? Nagpasalamat kita nga way kita gin pabayan sang mahal nga Ginoo. Bistado! Diri lang ko yung mga kabistado nagsandig nga ang ginsandigan nagid lang naton bangon kiti wala kita back up, way kita tanan-tanan, way nako support, no, halin sa kun sa kay sino nga mga personalidad. Bistado! Kay manti way nako station manager, way nako kumpanya kun lang isa. Bistado! So ginpaulanan ako sang kaso kay manti balaan nila nga ti kun paulanan la ko kaso. Bistado! Number 1, magastuhan ako magastuhan ako sa abogado ko, magastuhan ako sa tanan-tanan kay kutob hulag mo ti simpre kinanglan mo gid abogado. Bistado! So grabe nga paulan kag pawaswas akon sang pasaka sang kaso, mga kabistado. Bistado! So ginsali ko ini tanan-tanan sa mga Ginoo kag nagapasalamat kita nga way man gin pabayan kita kag gin pamatian sang mahal nga Ginoo nga to sini nga pangamuyo sa iya. Bistado! Nga siya ang maghahatag sang strength, sang kabakod kag kabaskog sa aton nga matubang naton ini. Bistado! Mga kabistado, may duha ka mga papel. Ipakita ko ni sa inyo ning duha ka mga papel nga ini, no? Duha ka mga papel nga ini nag-abot sa aton diri sa aton taratapan, sa aton mismo, no?
ini mga kabistado, ang duha ka mga papel nga ini, gusto ko ipaibalo sa inyo, kag nagapasalamat kita nga at least na pamatud-an nga waay kita sang may ginhimo nga malain sa pagkomentaryo sa aton ginhalinan nga istasyon sang una. Bistado! Nag-file sa akon sang kaso kung madumduman ninyo. Nag-file sa akon kaso ang siyam tanan ka mga angkurman sang RMN diri sa syudad sang Iloilo. Bistado! No? Nag-file sila sang kaso sa akon nga cyber libel. Ang siyam ka mga angkurman nga nag-file sa akon sang kaso sadto. Kung madumduman sang aton nga mga kauturan, no? Grabe, ako lang isa. Siyam slak bilog, no? Ang nag-file sang kaso sa akon ang Sanday Ronel Sorbito, ila station manager, Novi Guasong, ila nga program director, si Regan Arlos, ang kurman, si Henry Lumawag, si Emerson Labreliaso, si Eric Jan Pamplona, mga kumpare ko ng ibande, no? Si Bernal, no? Ano ganing alan sang first name ni Bernal? Si inang Don Dolido, kag si Michael Lumakad, ini kadua ka bisis kami sini mag-updanday nga estasyon, no? Si Michael Lumakad, amo ni sang si Choy Panso nyo blang nga ginapamatian, no? Amo ni sang si Choy Panso. So, siyam sila kabilog nga nag-file sa akon sang kaso nga cyber libel. Mga kabistado, no? Nagapasalamat kita kay sa siyam kabilog nga mga angkurman sa RMN, tanan-tanan nga naghambal sila nga ginpakahuyan ko sila ginta amoni muto tanan-tanan. Bistado! At least kapasalamat kita nga gin-dismiss ini sang fiskal, no? Ang gin-file nila nga kaso nga siyam sa akon. Ako lang isa, siyam silak bilog. So pasalamat kita sa mga Ginoo. Gina-report ko lang sa inyo nga na-dismiss ang kaso nga ini mga kabistado. Nga gin-file nila nga siyam sa akon. Then after sina, sang pag-file nila sang kaso sa akon nga siyam, kay gin-dismiss, no? Ang ginhimo nila, nag-file sila liwat sang kaso. Kag ang nag-file sang kaso sa akon, amo ang kumpanya mismo sang RMN o kon ang Radio Mindanao Network, mga kabistado, nga ginhalinan ko man. Bistado! No? Nga ginbuligan ko sang una sang ato ko to para nga mag-number 1 sila. Bistado! Kag duhagit ka bisis nga nagpa-number 1 ako sang istasyon sang RMN. Ang RMN Rojas sang una, sang dito ako mga 1999. Bistado! Hasta sang 2000 mga kabistado nga nag-number 1 ang RMN Rojas sang una. Isa ina sa mga nabulig ko to sa ila. Bistado! Isweldo na sa akon ganito sang una, 9 mil man lang, no? Bistado! Tapos ikaduha, napanumber 1 na to ng istasyon sa RMN diri sa Iloilo, sang magsaylo ako sa ila diri. Bistado! So ang RMN amo pang nag-file sang kaso sa akon liwat, no? Gin-filean la ko kaso kay kuno do may ara kuno kung mga ginapanghambal kontra sa RMN. That's why Bistado! mga kabistado nga tigin sabat man ni kay tigin filean kita kaso mo, no? So subong gid lamang nga adlaw nag-abot na maliwat ang desisyon. Nagapasalamat kita. Hindi na ko magdamo pa sa iban pa nga komentaryo, basta ako nagahambal kita kay nagapasalamat kita sa inyo, no? Sa inyo nga pag-support sa akon, most especially number 1 gid sa mahal nga Ginoo, no? Ari ang nakabutang diri sa likod, hindi ko na pagyambal kuno mga rason diri nga ang gin-dismiss sang fiscal ang gin-file nila nga kaso sa akon, no? Ang kaso di actually amo ni nakabutang diri inang Radio Mindanao Network RMN Incorporated complainant versus Salvador John Alojado Capulot Jr. No? Sa ka-resolusyon ng kaso sini is cyber libel in violation of RA 10175 or the Cybercrime Prevention Act of 2012, no? 2012. Hindi ko na pagbutan kay gin-cite sa fiscal. Actually way kasaka sa korte, no, kundi sa fiscal pa lang. Fiscal nag-dismiss ini. So kapasalamat kita kay at least na dismiss ini ang katapusan diri sa ari ang nakabutang diri sa likod mga kabistado, no? Ang hambal diri ngati sa akon sini nga pagkomentaryo diri ang akon gina-question sadto yung mga kabistado kung nga way kabot sa akon ang akon nga warrant of arrest dadumduman nyo to nga akon bala nga sabpinagli, no? Amo man ito yung napamangkot ko, hindi bla? Kung nga ang wala kaabot sa akon ang sabpina ko, kay dito ako naghalin sa ila istasyon, gin pamangkot ko kung nga way kaabot ang sabpina ko, no? Amo man lang nga akon nga pamangkot, ti anong pakalain ko bala nga RMN kay wala man? Oh, kaysa pagkamatuod lang, ti way giman ko yalain buot sa RMN kay nga ati, mabalik-balik pa ko nagablas ang una trabaho sila.
Sa pagkamatuod lang ka, daw kaanom ka bisis kung magbalik sa RMN mo. No? Una-una ako nagsulod sa RMN sa una, 1996. Hasta mag-19, ginhalos, ginlibot ko ng bilog na Western Visayas sa RMN, no? Assign ko sa RMN Iloilo, naka-assign ko sa RMN Rojas, naka-assign ko sa RMN Bacolod, no? Naka-testing pagani ko sa RMN Kalibo. Kahuluhambal pa ko to sa una. So, bot silingon, why kuya sang akig sa RMN, nga ako man sa tuhi nga nakigan nga, why ko balo, nga may sabpina ako, that's why nga panaugan ako sang warrant of arrest, kagindakop ako, o hindi ba? So, ari ang katapusan, nakabutang dire, ang hambal dire sang fiskal, siling nila. Actually, ang RMN dire nga ginfile nga kaso sang Radio Mindanao Network sa akon, ang ila sini nga ginbutang diri nga representative para nga magrepresentar sa kaso nga ginfile sa akon, si Ronel Sorbito man gyapon, si Ronel Sorbito, si Novi Guaso, si Regan Arlos, kag si inang Henry Lumawag, no? Daw mo ni sila ang mga ginpang tulinan, no? Nga amo ang magapasaka sang kaso sa akon, pinaagi sa nga ang RMN mismo among mag-file sang kaso sa akon, no? Ti mga kabistado, pasalamat kita, no? Nga at least na dismiss inang kaso, nakabutang diri sa katapusan siling sang nakabutang diri, no? Basahon ko ang katapusan nga porsyon, siling niya, henceforth, the undersigned concludes that the evidence obtaining in support of the criminal complaints is not adequate in order to establish probable cause to warrant the indictment of the respondent for the crime of libel under Article 353 of Almendras Jr. versus Almendras Opera Note 65 at 643. The revised penal code or RPC in relation to Republic Act 10175 of the Cybercrime Prevention Act of 2012. Wherefore, foregoing premises considered, it is most respectfully recommended that the instant complaint be dismissed for lack of probable cause. So, ordered. Napitsahan pa ini sang bago na naabot niyo kay ginmail nila ni January 19 pa, pero nakuha na gali ni. Gindesisyonan na gali ini, na-resolve na gali ini sang October 8, 2022 pa, no? Diri sa siyudad sa Iloilo, no? So, pirmado ni Prosecutor Lionel P. Dapat, Prosecutor 3, Assistant City Prosecutor, no? So, amo ini mga kabistado. So, pasalamat kita, way kita sang ang akon niya mga kabistado, hindi na ko yung magkomentaryo pa, liwat pa, sa ila at least ginapabalo ko sa inyo, nga napamatud-an ko sa inyo, nga gusto nga akon nga ginahambal, kag gusto akon nga ginasabat, kag gusto ang akon ginapamangkot. No? Wala sang malisya nga pag komentaryo ko, kaya nga akon nga ginapamangkot malang sadto nga time, nga na wala nakaabot sa akon ang sabpina, di mo man lang na. No? That's why, kung amo nang rason kung nga way kuya kabalos sang akon nga, way kuya ka reply, way ko naka-file sa akon nga counter affidavit sa pag-file sang gin-file nga kaso sa akon. Tungod ti way ko kakita sang way kuya kabalo, ti amo malang na ti. Malisyahan nila nga muni mo to ti kun ikaw mga kabistado pagkatapos pagwaon nila nga daw akong malaing nga daw akong grabe nga komentaryo la sa akon, tanan-tanan nga mga buyayaw to ginimo la sa akon ti. Mga kabistado, at least napamatudan ko sa inyo. Nga nagapabilin kita sa gihapon, ngara sa diritso, kag nagapabilin kita, ngara sa husto, mga kabistado. That's why, no? Napamatudan ko ya sa inyo, amo na ginhambal ko sa inyo, bisan isa lang kuya kabilog, bisan ako lang isa,
bisan naubos pang akon nga mga amigo nga ginapaminsar ko abi mga amigo ko man sila gali ka indi man at least nabalaan ko kung sinong matutuod ko nga mga amigo. Pistado! Nabilin guro nakon nga mga amigo nga nagkalabilin na gid lang sa akon. Daway gani guro klabot pulok bilog mong Pistado! sa pagkadamo-damo sang akon nga mga amigo sang una, no? Damo-damo daw halos tanan sila. Labi na gid sang time sang after sang aktor sini nga pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Pistado! Pertek damo-damo amigo ko. Adi amak nga bisan sino lang kapalapit mo siya ba idol mo nimo to. Pistado! Pertek damo-damo. Inabalang mga kilala ko gid balaya. Lain niya abi sa inyo nga mga supporters ya, ti kabalo ako nga damo-damo kamo. Sobra kamo ya 60,000. Pistado! Sobra kamo 50,000 nga mga supporters ko. Pistado! Mga lapit-lapit kamo 60,000 nga mga supporters ko. Ako ya nagapasalamat sa inyo nga ara kamo tanan-tanan nga mga supporters. Pero ang ginahambal ko sa inyo, ang botsilo ng migo giblangay ng makatawganay kamo direkta, maka-istoryahanay kamo direkta, makatubangay kamo, miguhay kamo, abi mo migoy nakabig mga amigo. Pistado! Ayaw pagani kamo nga mga lapit-lapit sa sinta nga mga supporters kay kabalo ko nga kamo loyal gi kamo katama nga mga supporters ko. Pistado! Mga kabistado, no? Pero ang akon nga ginakabig nga mga amigo gid nga abi ko amo gina sa ang maunong sa akon. Abi ko, like for example, kung patyon ako, basi kung hapan ako para nga hindi lang ko mapatay. Pistado! Yun siguro pun sila pang daw mapapatay daw sila piyang plano nga patyon ako nga daw sila piyang pangamuyo nga gusto lang mapatay lang ko yam. Pistado! Amo ina mga kabistado ang sitwasyon naton subong. That's why bisan ako lang isa nga nabilin, may mga nagkalabiling kita nga mga ginagmay na gid lang katama nga mga amigo gid nga suod. Pistado! Pure nga mga amigo gid, no? Nga inablang bisan waay ka kwarta, mga kabistado, no? Mahambal sa balagyapon nga pre, no? Kamusta ka na? Timambal ko nga tiari o pigado gid way na gid mo siya. Way problema dali di. Kadto di. Anong kinahanglanon mo? Kay kung may ari kuni hatagan ta ka? Pistado! Or pwede man nga pangitaan ta kahulaman manghulam ako para sa imo, no? Amo na sang matutuod nga mga amigo, mga kabistado. Pistado! No? Amo na silang pure nga mga amigo. Pistado! Kay inabala ang ginakamustay ka bla kung gutom ka na o kung busog ka pa bla. Pistado! Ti akon balaan nyo naman nga wala na kuya trabaho, way na ko tanan-tanan, no? Way na ko istasyon, way na ko sang Pistado! way na ko sang ginasaligan nga kumpanya nga way na ko sa may boss, way na ko sa may way na ko sang ginasarang pa nga Pistado! makuan bala siling abi nga may ara ko nga income monthly, no? So waay na no, tapos na so waay na tanan-tanan. Pistado! Ti waay na kumigo ubos-ubos gid abi ko gani anay ang ginasaligan ko nga ang akon nga mga amigo nga inang labi na gid kay ti siyempre nagdako kita sa media kita naglawig mga almost 30 years kita sa media. Pistado! Kapati kita nga may mga amigo kita sa media. Iban ta nga mga amigo sa media, abi mo amigo mo pa gali kay amo man gali baksi mo. Pistado! So mga kabistado, at least ako yan nagapasalamat kay bisan ako na lang isa, nagapabilin ako nga mabakod, nagapabilin ako nga baskog, nagapabilin kita nga mabakod, bangod. Mga kabistado, sa isa ka rason nga nagsalig na lang kita sa mahal nga Ginoo, gintugyan ko sa mahal nga Ginoo ang akon kapalaran. So isa ini kadako nga kadalagan para sa akon, kay isa ini kadako nga bangon nga pagbangon sang aton sini nga pangalan nga gindunot-dunot sang una sang akon sini nga mga kaupdanan sang una nga hamakon mo na. Pistado! Tanan-tanan sila mga kumpare mong iban, mga amigo mong iban, abi mo kumpare mo na muni sang updanay kami. Pistado! Sa inupdanay kami kun kay isa ti may mga kuan sila, may mga ihulamon sila sa imo, kung may i-distinguish sila sa imo, ihatag mo man. Pistado! Siyempre, mga amigo mo man sila mo, mga grupo mo, no? Pistado! Katapos, ang matabo gali, nga sila pagali ang matumuok sa imo, kag sila plano nga ipapriso ka, kag nagaplano sila nga, kung halos pa lang gani siguro mapatay ko, gusto nilang patay ko na mo. Pistado! Basi gani siguro kung pangamuyo na silang mapatay lang kuya mong. Pistado! Basi gani siguro pangamuyo na sila nga mawad-an naging ko inog bakal pagkaon ko para kung gutumon ko tim patay ko Pistado! No? Amo na sila mga kabistado ti at least ginaubayan makita sang mahal nga Ginoo mga kabistado. Nabawi ko ang akon sining kredibilidad, ang pagtuya-tuya sa akon kag ang
sobra-sobra nga pag hanot sa akon kay ti siyempre ako ang may sala, no? Ang tanan nga komentaryo sa komentaryo para lang sa akon nga ako lang ang may sala tanan-tanan. Bistado! So mga kabistado, no, napamatud-an ko ini pinaagi sa sining desisyon, duha ka mga desisyon nga gin-file sa akon nga kaso. Bistado! Nga ubos tanan nagkala-dismiss, wala nagsaka sa korte kundi sa fiskal pa lang nagkala-dismiss na mga kabistado. Bistado! Anyway, thank you so much gid sa inyo tanan-tanan nga pagsuporta sa akon, no? Kag mga kabistado, ginapasalamatan ko ni numero 1 gid number 1 pagkabaton ko sini nga mga kwan, no, sini nga mga papel. Bistado! Sang pagbaton naton sini antes ko basahon gin pangamuyuan akon ini kag gin ampo sa mga Ginoo nga kabay pa mangin maayo kag mangin pabor ang desisyon sa ako para sa akon. Bistado! Pagbukad naton kag pagbasa, so diri naton na basahan nga ang tanan-tanan nga mga kaso nga gin-file sa akon is nagkala-dismiss tanan-tanan mga kabistado. Bistado! So at least nangin matawhay kag nangin na matamat na dula ang iban nga mga worry sa akon nga lawas, no, sa akon sini nga kaugalingon nga naga-worry ako nga ti mintras nga no, mintras nga ang gakabuhi kita, may mga iban pa ginaguro nga maglabot pa nga mga gumuntang pa hindi man subong, hindi lang kay subong, no. Ang subong nalampasan ko niti base nalampasan ko to sa una pagpangampanya ta kontra sa illegal nga droga. Bistado! Nalampasan tang tanan-tanan nga mga harassment sa aton, no. Kabalon man kamo kung ano ang ginhimo ni sakon. Bistado! Niya pure ginasigurado puro gini harassment tanan-tanan. Bistado! No, kay ti balan Manila nga ti way nako sang inoga way nako back up pong sang una ti medyo may pagkatahap pa sila kay man ti may back up ako. Bistado! Kuan ako ginasuporta pa ko sang kumpanya, wala labot sila. May ara pa kita nga suporta halin sa atong station manager sang una nga inang hindi yaman kapag di yaman kapag pabayaan sa tanan-tanan. Bistado! No? So may mga ginakabi ko na nga isa ka kabalaslan gani sa kay inang aksyon dyan Paul tiya ang iya nga pag-unong sa akon sang time nga ato. Bistado! Kaya nagapangampanya kita kontra sa illegal nga droga kag grabe nga mga harassment nga ginahimo sa aton, so at least may gasuporta sa aton sang una. Bistado! Kung akon lang isa, no? So at least may ang pagsalig ko sa mga Ginoo ay managkulang ti at least ari mga kabistado, no. So Bistado! salamat kita nga na-dismiss ini tanan-tanan. Bistado! Laban-laban laban-laban di nila ni pagbalita kay man ti hindi kwan mong hindi pabor sila mong. Bistado! Kung mga pabor ni sila ti laban-laban balita nila. Bistado! Balaban balita nila ni kun pabor sa ila pero hindi pabor sa ila at hindi nila pagbalita. Bistado! Mga kabistado. Bistado! So amo na, no? Amo na ang latest nga balita kay base bala kun siyempre may nakasunod sini sang una mong sa ato sini nga pangalagad sa una komentaryo ta sini may nagasunod sini sang una hindi bala. Bistado! So unang latest mga kabistado nga ginbalita ko sa inyo nga nagkala-dismiss ng kaso nga gin-file sa akon sang siyam ka mga angkurman sang RMN kag sang RMN network mismo. Bistado! Ang pamangkot, no? Halimbawa, no, mabalik makuan ka pa, may plano ka pa nga magbalik sa radyo, mo sa especially sa RMN. Bistado! Nga akon siguro mabalik ko sa radyo pero nung ka nga magbalik pa kuda sila. Bistado! Lantawa bala, nagbulig ka na sila, tanan-tanan nga pagbulig mo ginimo mo sila pagkatapos pasakaan ka pa nila kaso. Bistado! O hindi bla? Ginugtom ko lang na, no? Di hamak nga grabe nga gintaya mong kabuhi mo para sa ila pagkatapos. Bistado! Mga kabistado mo pa na ibalos na si imo blaw. Bistado! Grabe na nga grabe nga pagantos mo para sa ila pagkatapos malusan ka pa nila may tani bla kun daw kadako-dako matani bla ginasweldo la si imo. Bistado! Yunis ti garapon ni Santissima ini gani ka. Bistado! Ini kabuhi sang kun may kung may pamilya ka ini gani buhi. Bistado! Oras na ton mga kabistado, nakalabot na kita sa inang 28 minutos na nakaligat sa alas 12. Abe pang basahon ta naman i-shout out ta naton nga mga viewers be. Unahon ta sa Radyo Bistado. Sa kay Provido Ijan James Red. Good morning, shout out Sir Idol. Kapulot Alojado John from Mandaluyong City.
Okay, sakay Barreto Lisbrel Baliesa. Shout out, no? Kay Abi Tauros, shout out man. Kay Melchor Filosofo, ya good day, my idol John. Ila ginapulos nga ubra nga kung may okasyon gina-shutdown nila ang signal perwisyo pa kay di ka makakontak, halimbawa mahiwalay ka sa upod mo sa imo, yawan ka kapangita kay wala signal sa kadamuon sang tawo mo gani matalangay ka mo no? Lain niya kung may signal nga part din ka mo man. Amal niya nangyari kami diga plasta sa puno sang kuano, sa puno sang kahoy bla di nga lawaan no rik bidi kadto di hindi bla sa kay Philip Jan Celestre Candor, hingi skin ni Aldos. Ano nang butchilingan niya ni Mekan man? Si Romualdo Ang, sila niya palpak safety sa mga kriminal. Hehehe. May nga po Idol John. God bless always. Okay? Kay Chijim Pastoliro, tanawabla Idol, may designated sila nga area nga muna lang ang ma-shutdown nga daw bilogid nga Iloilo City, wala signalaw. Amo na ganing hambal nila permiro. Nga ang hambal nila, may designated lang sila nga lugar nga dra mga kabistado ang shutdown lang, dra lang wala signal. Bistado! Pagkatapos, bilog nga syudad, hindi lang kay bilog nga syudad, nalastra pati ang Liganes, Santa Barbara, Pavia, San Miguel, Aliusan area, Uton, Kagiban pa, hasta Gimaras, Dalasdas, gani. Bistado! Siling ni Jamie Canido, siling niya, Mayo Idol, Mayong Udto Idol John, and to all live viewers of Radio Bistado. Okay? Kay Baby Girl, good noon kabistadong John. Kay Abi Tauros, kay Melchor Filosofo, niya go lang Idol John. Basta sensakto ka lang, hindi pagkahadlok. Kay ang sa ibabaw aragid na siya gagabay sa imo. Go, go, go. Thank you so much. No? Kag sa inyo suporta. No? Gapag siklawas kuya basta ara lang kamumong. Makon mo niti subungo. Pungko ko dis programa ko. Makon mo na nga may ara kuya akon niya nga viewers nga tag sobra 2 kagatos. Ang iban to ya tag 60, tag 30. O yun bala? No? Siling ni Beverly niya laban lang Idol John. Hindi ka ganyan pagpabayaan sang Ginoo basta tama ka. Yes, laban gali no, laban. Sa kay Jimmy Canido, sila nga Idol John, tani kasuhan mo man ang nag-receive sang sabpina mo. Ti okay man na galing kiti yawa naman kuliwat pangita sang kwarta inog bayad sa abogado. Kagasto sa abogado, tutuod lang. So, sige lang Ginoo nang bala siya da. Sa kay Provido John James Red niya biskan diin kapang radio station Idol John Aluhado kapulot suporta Japon. Thank you tiyan mo na ganing akon pamangkot, may plano pa ko magbalik sa radyo. Basi pa malanga, no? Basi pa lang balik ako sa radyo pero inang nilang dula to gali. Basi pa malang makabalik ako sa radyo pero hindi na kuya magbalik sa ginhalinan ko nga nagfile sang kaso sa akon, sobra-sobra na. Sakit tama ba tiyagon? Sipa bala? No? Damo-damo ka sang ginhimo nga pamaagi, nagkalakasuhan ka gani sang libel. Ang kaso ko na nga libel sa probinsya sang Gimaras, tungod na dira, no? Ang lain pa, hindi lang ko galing may istoryanay. Ang lain pa mga kabistado, no? Kay may nagwitness piya kontra sa akon mo, no? Amo nang masakit pagid, no? Mga kabistado, grabe nga kasakit na. Makon mo na mga kabistado nga gintingwaan mo tudo-tudo para nga mag number 1 ang istasyon nila pagkatapos ikaw piya pasakaan kaso. O hindi bla? Di hamak nga grabe bulig mo para nga mag number 1 ang istasyon nila pagkatapos ikaw piya pasakaan kaso. Mambal ka mo nga, anong gina-claim mo nga number 1 nga ikaw nagpa number 1? Ara da sa survey nyo, no? Sang ara ko da. Hindi ka mo mag number 1 kung why ko da, Nugay niya da gani. Mambal ka mo nga gadako ulo ko, mambal ka mo nga katikalon sa akon, hindi na pamatudaan ko na iya. May rason ako yung magtinikal kaya na pamatudaan ko na.
Oh, kamo may napamatud-an kamo. Muriones di garapon ni Santissima. Sakay Herbert Lavilla, maayo kay nabalaan mo, hindi kagin magsalig kay patay ka sa salig. Gani man. Si Vincent Karihangit niya may udto idol. Sakay GH Baron. Pa-shout out sakay Anali Sokinia Baron. Okay? Kay Berwin Montefrio Diser, niya shout out Mayor John Kapulot, mayong hapon. Kay Adan Natividad, congrats idol from North Baluarte leaders mo idol. Oy, thank you ha. Thank you gid sa kay Adan Natividad. Kay Patrimonio Franco Pindon Beng, siling niya, good morning sir, watching from Jeddah. Wow. Thank you ha. Good morning manda. Sa kay Ricky Duhimo Almodiel, niya pa shoutout idol John diri sa barangay Anono o Gimbal. Kay Jennifer Ruiz, God bless you more. Thank you. And God bless you too. Kay Vincent Karihangit, niya may udto idol John. Kay Alfred Ariliano Zonio Galieto, niya idol John, patindog ka na sang ko galingon mo nga radyo, AM band lang. Kay para kaabot di sa amon sa Palawan, DYRB, Radyo Bistado Iloilo. Gusto ko nga magpatindog sang DYRB, galing problema, way patakwarta, no? Kulang patakwarta. Kabalo ka mo, hindi man basta-basta magpatindog sang radio station, pinakanubo mga gastuhon, sa radio station magpatindog ka, pinakanubo mga gastuhon, mga nagadalagan sa 20 milyones, tiway kita sinasang kwarta nga muna. Minog bayad taga ni sa abogado talo sa Luzon ay Okay? So sa YouTube naton ng mga viewers na sa YouTube, no? Ari may si Marty Salapantan, good morning. Kay Ani, hello idol, waswas watching from Antique. Kay Rodel Chiva, mayong udto idol John. Kay Ramel Mamilya, mayong udto Sir John, shout out lang sa mga sweet corn vendors. Di na dapit ang mga sweet corn vendors da. Kay Marty Salapantan, well done idol John, dismiss gid ang tanan, God bless. Kani man, no? Sige, ubayan kita sang Ginoo So gapasalamat kita sa mga Ginoo, number 1 nga na-dismiss ini mga kaso nga gin-file nila sa aton mga kabistado. Okay? So Bistado sa ato sini nga pagpangalagad, no? Dugay-dugay basahon tang iban nga mga mensahe nagikan sa GCNL o kon sa John Kapulot News Live. Ang mga viewers naton sa John Kapulot News Live way tapang basa liog tabi kabistadong Richard, no, sa John Kapulot News Live kay parang makwanta mabasa taman ang GCNL kaya nga aton nabasa subong ang YouTube channel naton nga Radyo Bistado kag ang Radyo Bistado naton nga Facebook page, no. This time mga kabistado, i-check naton ang mga balita kag information halin sa aton nga mga reporters. Unahon naton ang mga balita nagikan sa kay kabistadong Joshua Haka, direkta sa siyudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz, mga kabistado, no. Unahon naton check ang iya sini nga mga report kag information nga natipon diri sa ato sini nga pangalagad kay 37 minutos na nakaligad sa alas 12. I-check naton una ang mga balita kag information na gikan na sa kay kabistadong Joshua Haka, direkta sa siyudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz, mga kabistado, no? So may drug by bus operation naman to. Kung may support lang ni Trutudong aton sining kwanta ni, no? Aton sining pungsod plus ang aton sining mga kapulisan kag pinasahi tani nga pamaagi sang kwan, no? Sang pag pinasahi tani nga pamaagi mga kabistado sang pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Mayo tani, no? Bili daw ay sabat si kabistadong Joshua. Okay, daligid lang, no? Kay tawgan taliwat. Check naton liwat, no? Ara garing. Kabistadong Joshua ko sabat. O ara na. Check naton ang mga balita kag information nagikan kay kabistadong Joshua Haka, direkta sa siyudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz. Bistado Kabistadong Joshua sa report mayong hapon. Go ahead, kabistadong Joshua. Mayong hapon na kabistadong John, no? At sa malamig naman nga malamig da, malamig. Sa karon na yes, kabistadong John.
mabatsagan ako diri sa karon diri sa may syudad sa Rojas, Kabisado doon. No? Pag muni karon ang masakit-sakit kahapon na may ara naman sang aging patigayon nga drug bypass operation. Kabistadong Joshua? Kabistadong Joshua? Yes, Kabisado John. Oh, Drew Suha na balita mo ha kay may kwaon lang ko sagwa ha. Go ahead. Was. Okay, sige Kabisado John. Dakop no, sa ng drug bypass operation ang isang kalalaki sa station at drug enforcement team sa Rojas sa police station sa isa sa hotel sa Hemingway Street, Barangay Atigsa, Kabisado John, Rojas City, no? Ang nagpapalagigilala sa kaya Hermenio Benvenida alias sa Bidakta, 32 anyos, residente sang Barangay Baybay, sining syudad ng Kabisado John. According kay Police Senior Sergeant, according kay Police Senior Master Sergeant Ramil Arcangeles, Kabisado John, pagtama bainit sang Rojas sa City PNP, isa na kabulan, no? O kung isa kabulan na dinamonitor ang nasambit na drug suspect sa illegal na aktibidades o kung aktibidad anti-sinis nga nadakpan sa naging kasang operasyon Kabisado John. Nakuha sa paginakop ni Benvenida ang apat na kasastay na ginapatihan ng Shabu at kinabulubanta nga nagadangat sa 15 gramos, no, 15 grams nga may state value na sentibos, no, 102,000 pesos. May basmani nga nagadangat man sa 1,500 pesos. Kag sa karon Kabisado John nagahimas na no, sa malamig na kartel sa ang drug suspect na magapatubang sa kaso ng paglapas o kaparumbungon nga paglabas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, Kabisado John. Ay sige. Okay, sige. No, sa aton dugang nga balita, Kabisado John, sitwasyon naman na sa syudad sang Rojas. Sini nga mga tinak na mabasagan nato na magalumo ng aton kalamitan diri sa karon sa syudad sang Rojas sa Kabisado John. Sa karon, go ahead. Kagagaton karon nga may experience na muling matugnaw na nagyas ang hangin kag medyo nga pag daw nagpamahog naman no ang langit sa region nga magaulan naman kasi nga matinagna diri sa may syudad sa Rojas Clara ibang tagid nga mga kabanuhanan diri sa may probinsya sa Kabisado John. Ate gakwan ga pamahog naman ang ulan sa inyo Gleda. Yes, sa tama ka na Kabisado John kay halos ang samon diri sa syudad sang Iloilo ga programa gi ko di ga waswas ulan di. Ga buo ulan samon di pero subong do nag-init naman Oh, may mo daw may daguob da nga daw gagahod ginada katama Ayun sa bagulang di Kabisado John ang ulan na sa area mismo sa may Barangay Baybayan. Sabihin lang kung mo hangin kung na may estudyante sa pagpadulong sila tagsa ka mga eskwelahan kay bangod sa pamahog ini nga naman sa magalumo na kung kalingatan kung ini sa pag-ulan Kabisado John kay wala pakitability sa update ato sa pag-asa kung ano di man ni may low pressure area bala Kabisado John. Kuna mo ang hagunos gali na sa imo nga mabatian hangin gali nang gahuyop sa imo nga komunikasyon. Ayun sa Kabisado John tama kada hangin na tigaro na amo na di ako nagtresahan na basto ng hangin kag daw nagatuyo na gid na magulan Kabisado John. Dining nadakpan sa illegal drugs kaniyo paulani lang bla nagkagtuluhi nga paulan para nga magdudla. Isa mo na Kabisado John hindi basta-basta no kun ako san hangin kag paulanan para nga may bla para magadudla. Grabe Kabisado John dari sa may syudad sa probinsya sa mga ginapanay pamigyan tanan sa illegal na droga Kabisado John. Okay, sige. So, thank you again, Kabistadong Joshua. Report magikan diri sa syudad sa Rojas, Pakunuan City 20 ko ng patrolling sa Kabisadong Joshua sa Rizal Servicio Publico, Radyo Bistado. Pasalamat kid sa report kay impormasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka, direkta sa syudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz mga Kabistado. Inang antes kita magkuha sang dugang nga mga balita kag information halin sa ato sila nga mga reporters mga Kabistado. Shout out anay sa iban pa naton nga mga viewers sa kay Verna Salvilla sila nga pagkahuyan ka sila nga ni bayilan sa sa kay Peter Standarte inang sila nga gatikal pa na sila nga madutlan kay kuno kay binulan man usap na si imo
Sa kay Dindin de Los Santos da, shout out. Kay Danaya Lopez, ari pa kami nga mga supporters mo Idol John Kapulo. Thank you so much ha. Amo nang akon nga nagabaskog akon kagalingon kay bisan akon lang isa diri subong, at least ara kamo gyapon nga mga supporters nato, no. Kamo nagapabakod sa akon. Sa kay sa kay Alan Maui Mauricio. Thank you. Kay Mariel Colets, maingod to Idol John. Kay Alan Maui Mauricio. Kay Jamie Canido, feeling vlogger sila Idol John. Grabe magpakahuya sa isig kapariho nila. Hindi bala may code of ethics ina sa maskom. Di balaan man na nila. Mga gapatikal, ganun na sila da nga mga magna cum laude sila. Ako niya way ko tinapusan. Pero ang ilang nga mga batasan, sobra pa sa akon nga way tinapusan. Sa kay Roel Docto, only you the best, June. Thank you so much Kay Mariel Colets, Panyaga ta Idol John. Wow, namit guru Panyaga mo day. Kay Ging Kat, mayong udto, kabistadong John. Kay Jose Nathaniel Malvar, salute to the entire Radio Bistado family, lead by Sir John C. Thank you so much, Mr. Malvar. Kay Ralph Abario, congrats Idol John from Tibiao Antique. Thank you. Siling ni Jose Nathaniel Malvar niya, about the RMN. Radio okay, sa kay Art sigura siya mga amigo man mga amigo mo man to sila Idol gani amo na ganing mga amigo nga mga amigo nga gina-expect mo nga amigo mo gid gali kay sobra pa. Sa kay Rex Chard, may pagani nang hindi mo amigo kay kung maakig sa imo, okay lang. Di bla? Amo nang masakit ba tiyagon? Nga inang ga-expectar ka mong. Kung hindi mo siya amigo, ma-expectar ka nga kung mangakig sa imo, kung awayo niya ka, natural na kit hindi ka mo yung amiguhay mong. Pero inang gina-expectar mo nga amiguhay ka mo, amigo mo gid sila. Nagkulumparihay pa ka mo, pagkatapos amo na imo la sa imo, amo na sang masakit. Kay ga-expectar ka nga abi mo, o migo mo sila, kuan mo sila, no? Mangin siyempre mangin kadampig mo sila no? Kay timigo mo sila, mag-expectar ka. Amo nang ginahambal nila siguro, no, sa mga ginahalimbawa bla nga hindi ka magin magsalig sa inang ginakabig nimo nga amigo mo kay may ara kang amigo nga kon ka isa, no, inang tuklawon niya kagli may pagkamanog bla. Sa kay Danaya Lopez, niya tuod man na Idol, ikaw gid man ang nagpasikat sa kang nagpa-number 1 sa ila station sa aksyon kagaremen, halong lang always Idol, God bless. Sa kay Stanley Jan Villalobos, niya good PM Idol John Kapulot, ang sa aksyon radyo yung mga kabistado, no? Why ko yaga claim nga ako lang gid kay na damo-damo kami duya kag wala labot sina gaugyon kami sa tuya, gahugpong kami, isa kami. Now, ang sa RMN niya, muriyon sila puro na tanan sila tikal nga sila number 1 gali, no? Number 1 sila tikal gali, no? Subong ya mga kabistado, muriyon tigarapon, masakit man kon kay isa batyagon bala nga inang ginbuligan mo sila pagkatapos pailan ka pa kaso bla, no? Saka Stanley, okay, basa ko na, no? Si Jose Nathaniel Malvar, siya good afternoon Sir John C. and the entire Radio Bistado family. We've just returned from El Nido, Palawan. What a great tourist destination. No signal shutdown and no UFO. We're now resting in Marco Polo Hotel, Davao City. Wow, grabe tuod, no? At to gali dito kay sila ginaglagaw li sa El Nido, Palawan gid man, no? Kay supposedly diri tani sila sa dinagyang ba antos kamo tani kun ari mo sa dinagyang di man nga signal shutdown, way gapon, way signal. Sa kay Rande Buena Vista sininyang ate amo gid sobra pa da. Sa kay Richard Florendo Handoy, keep up the good work Sir John. Thank you. Kay Mario Pronoble Kaligan, thank you man, no? Salamat kid sa mga viewers naton sa GCNL kon sa June
Kapulot News Live mga kabistado. This time, antes kita magkuha sang dugang nga mga balita kag information alin sa ato sining mga kabistadong reporters sa aton nga mga tagparamati sa ato mga kauturan, di ka mo magkalipat ha. Mga kabistado, diri na kita karon sa ato sining nga pag-introduce sa inyo sang inyo ginakalangkagan kag ginapalangga mga kabistado nga Everyoung Capsule. Kaya ang Everyoung Capsule isa ka produkto mga kabistado nga makahatag isang kag makabulig sa ato sining nga pagpangabuhi, most especially sa aton nga mga kauturan nga mga may balatian. Mas manami mga kabistado nga magpangabuhi nga bisan wala lang kita kwarta, bisan pigado lang kita, ang importante ang aton nga kabuhi mga kabistado, no? Ara sa establisado nga level sang aton sining health. Ang importante ang health naton ya among mayo, bisan wala lang ta kwarta, ti akon may makukwarta, no? Mga kabistado, gapamigado man kay manti way matagani trabaho gid nga ina bala may monthly income kagid bla, no? Ti amo ini ang ako nya ginapabugal kay bisan wala kuya kwarta, at least healthy ang lawas naton. That's why sa inyo tanan-tanan gapamangkot kamo kun anong sikreto naton. Ang sikreto naton ginasugid ko sa inyo, ari ang Everyoung Capsule, no? Ang Everyoung Capsule may mga benepisyo nga mahatag sa aton nga kayang unod sini isa mga kabistado, number 1 ang pinakadako nga unod sini, bastante sa vitamins kag minerales nga kinanglanon sang lawas naton sa matag adlaw-adlaw nga tanan. And beside that, may-ari siya sang ginatawag naton nga marine calcium in citrate form, no? So amo ini siya ang nagabulig ang calcium, nagabulig sa aton nga lawas pinagi sa ano? Number 1, firing of neurons o kon pagpitik sang sentido para manami ang electrical signal halin sa aton utok palibot sa bilog nga kalawasan. So kung nami ang nagapanami ini sa aton sini nga mga problema sa palaminhod, paranakit sa aton sini nga lawas, mga braso ta, kamot kag tiil, no? Nga nagapalaminhod, amo ni siya ang pinaka numero 1 nga makabulig sa aton ang Everyoung Capsule. Number 2, may ara siya sa ginatawag naton nga heart contractility o kon nagabulig sa pagpitik sang aton nga tagipusoon nga mangin manami ilabi na gid ang blood flow sa bilog naton nga kalawasan. So kung nami ang blood flow sa bilog naton nga kalawasan, mangin manami manaton nga tanan-tanan nga pamatsyag, most especially sa aton sini nga sexual function. Nagabulig siya para sa pagpatindog sang nagaluyat-yat na naton nga manoy, no? Grabe nga term no, luyat-yat, no? Magamal kita nga luyat-yat, no? Pansit. Luyat-yat na daw. Magamal ka nga luyat-yat niya bla daw. Upo daw kwan bla daw. Daw inang naahat-ahat bala nga pagluto sang prutas bla nga daw na initan bla nga ngingi panit bla daw galuyat-yat bla nga daw ga kunot-kunot. Ha? Oh, sunod. pH balance sang aton nga body fluid. Ginahimo niya nga slightly alkaline. Ini makabulig nga manginhoben ang aton nga mga cells kag mabalansi ang ato sini nga pH, hindi kaya nga magbuhi sang mga free radicals, virus kag mga bakterya sa aton nga lawas, no? And amo na sang ginasawag naton nga pagpabakod sang ato sini nga immune system. Number 2 or number 4, muscle contraction o kung nagapabaskog sa aton nga maskulo. O sa mga naga-gym blada, sa mga ano panawag sila gani, naga-body building, no? Sa mga naga-body building, mga kabistado, nami-nami ginigamiton ang Everyoung Capsule, no? Cell regeneration, amo pa yung pinaka-the best ang cell regeneration o kung ang pagkapali o kung pagpaayos ang aton nga mga na-damage nga mga cells o kung ginatawag naton nga body repair, no? And makabulig gid siya sa pabakod sa aton nga immune system kay ginamarkahan niya sini ang dapat nga eradicate o kung kinahanglanon naton nga tapnaon sa aton sini nga mga antibodies. In short, kung ang kalimbawa ya daw pareho ni siya sang rocket launcher nga kung ginakuha niya bala gina-target yan ang daan kung anong iguon niya, bisan din pa magkadto atong gina-target ya, maigo yaman gyapon kay ginbutangan niya na sang dat o kung ginpintukan niya na, gintandaan niya na, no? Nga iguon mga kabistado. So amo ina siya ang kakampyonon sang Everyoung Capsule. Nagabulig man sa blood sugar
para sa pag-maintain sa ato sini nga blood sugar level nga magapabilin nga normal. Bangod kay ang calcium nagabulig inidikta sa aton sini nga pancreas nga magpagwa sang insulin para nga balansihon ang aton nga blood sugar. That's why layo kita sa diabetes, mga kabistado. And nagapabakod man sa ato nga katulanan kay may calcium sa mo, no? And ang pinaka-the best diri nga pinakamanami kay nagapasiksis ang aton nga lawas. Gani sa inyo dira tanan-tanan, ano pang ginahulat nyo? Samtang hindi paulihi ang tanan, gamit na kita sang Ever Young Capsule. Ever Young Capsule, bakla ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyo nga lugar. Bisan diin nga butika subong diri sa Iloilo City kay sa Iloilo Province, mabakal ninyo ang Ever Young Capsule, mga kabistado. Sa mga taga Negros na sa mga taga Manila kag mga taga Palawan, sa mga taga Negros may ara da, pero sa mga taga Palawan kag mga taga Manila pasensya gid way patas taxa nga napadala dira sa inyo. Pero kung gusto nyo gid, pwede man parinti nyo pabaklo nyo di sa Iloilo City, kadto kamo sa mga Socorro drugstore, sa mga tanan nga mga parmasya diri sa syudad sa Iloilo, no? Kadto kamo da kag pamangkot kung may Ever Young Capsule, then bakal kamo da total perti man na nakabarato, no? Taga 14.50 man ang isa ka kapsula, sinating isa sina ka botilya unod ya 15 bilog kapsula, mga 217 pesos and 50 centavos man lang na, kayang-kaya sang bulsa. Ikumparar nga kung maglala balatian mo, maospital ka, pinakanubo mo nga gastuhon, kung maospital ka mga kabistado, pinakanubo mo nga gastuhon 100,000. No, nubo na gid na. Tiner mo na sa ospital, labi ni kung mga private nga ospital, tiner mo na sa ospital ang 100,000, mga 2 kadlaw, 3 kadlaw. Pero kung magbinulan na, laban-laban milyon na siya, mga kabistado. So, ano pang ginahulat nyo? Samtang hindi paulihi ang tanan, gamit na kamo sang Ever Young Capsule. Tanday ang ngalan, Ever Young Capsule. Nagapahubin nga, bangod kay sa Ever Young Capsule, edad nyo lang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Ever Young. Nagaantos ka ba sang high blood, diabetes, hindi makatulog, migraine, insomnia, pananakit sa lawas, maluya nga kalawasan, mahina nga immune system, kag iban pa, yari na ang solusyon sang imo problema. Magtumar sang Ever Young Capsule. Tungod kay ang Ever Young Capsule may ara nga mga vitamins kag minerals agud makabulig sa aton nga lawas, pareho sang firing of neurons, heart contractility, pH balance sang aton body fluid, muscle contraction, nagapabakod sang aton mga katulanan, cell regeneration ukon body repair, nagapabakod sang immune system, nagabalansi sang aton blood sugar kontra diabetes, kag nagapaseksi sang aton lawas. Gani ano pang ginahulata? Mag Ever Young Capsule na. Tungod sa Ever Young Capsule, edad talang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Ever Young. Ang aton kabuhi isa lang. Gani dapat naton amligan. Magtumar sang Ever Young Capsule. Ang Ever Young Capsule puno sang vitamins kag minerals nga nagabalansi sang aton blood sugar kontra diabetes, high blood, nagapabakod sang aton katulanan, body repair, nagapabakod sang immune system, nagapatig-a sang luyat-yat nga manoy kag iban pa. Ever Young Capsule, edad mo lang ang nagatigulang, pero ang kalawasan, Ever Young. Mga idol, nakahibalo-bala kamo kung nga nagapabilin nga bataon ang lawas ko? Ever Young Capsule ang sikrito ko. Kay ang Ever Young Capsule ginabalik sa normal ang na-damage naton nga selula agud magapabilin kita nga bataon. May kumplito nga mga vitamins kag minerals nga kinahanglan sa aton lawas agud magapabilin nga babakod ang aton nga immune system kontra sa anuman nga klase sang balatian. Gani mga idol, mag Ever Young Capsule na kamo. Kay sa Ever Young Capsule, edad lang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Ever Young. Ever Young Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Ever Young Capsule, edad mo lang ang magadugang, pero ang kalawasan, Ever Young. Ever Young Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Ever Young Capsule, edad mo lang ang magadugang, pero ang kalawasan, Ever Young. Ever Young Capsule ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Ever Young Capsule, edad mo lang ang magadugang, pero ang kalawasan, Ever Young. Bistado!
Ayos, mga kabistado. O, siling ni, ni Louie Ligo. Siling niya, Everyang capsule siguro ginagamit mo, Idol John. Kay very energetic, kagid always. God bless sa imo program. Correct na. Sa tutuod lang nga, prangka nga sugilanon, tutuod, ginambal ko sa inyo. Why ko sang ginainom nga iban nga mga bulong, magluwas gid lang sa supplement nga ini. Kag ining food supplement nga ginagamit ko, amo lang gini siya. Everyang capsule lang gid. Bistado! Why na gid iban, no? Kung maghampag kami basketball, kundi edad ko 50, no? Maghampag kami basketball, galagas pa ko sa mga 20 na. Bistado! Tutuod ginaya magampag kami basketball ya. Kita nyo man akong kaisa. Bistado! Isa gina video taman ko isa magampang ta basketball, hindi bla? Bistado! Gampang ko basketball. Ara mo na. Mga kontra ko na kung kaisa maghampang basketball, mga inkwentro ko sa basketball, nga edad mga tag 20 na. Gabato bangod ina sa ginasiling naton nga energy nga ginahatag sa aton sang Everyang capsule. Ang imuon nyo, para nga ma-absorb gisang lawas nyo ang Everyang capsule kung aga bla pagbugtaw nyo sa aga. Bistado! Panot brush ka mo, no? Pagkatapos, kuan ka mo, inom ka mo sang ininit nga tubig ng maligamgam bla, or ginatawag naton nga, ano panawag siya na ganion, ng, daw, kuan lang bala, daw labaab, hindi bla mo ng term yan, labaab nga tubig. Bistado! Inom ka mo sang labaab nga tubig, pinakanubo, 1 kalitro gid. So, antes ka mo pag inom nyo na sang mga 1 kalitro nga tubig nyo sa aga nga labaab, no? Dala nyo na imnon ang Everyang capsule, 2 ka kapsula imna nyo, no? Nga Everyang capsule. Bistado! Pagkatapos sinati, mga after 10 minutes o 15 minutes, pag gusto ka lang, mga kabistado, amo pagpamahaw mo, Bistado! No? So, amo malang na, ako nga gina-recommendar sa iyo, bisan 2 lang ka kapsula kada adlaw, no? Tingba nyo lang inom sa aga, basta maghapon, sa magabi, why na? Ang energy nyo, mabatyagan nyo gid na, mga kabistado, tutuon ginaya, mabatyagan nyo gid na sa inyong lawas kung ano kapagsik sang lawas nyo once nga makagamit kamo sang Everyang capsule. Bistado! Kay ako, amo na ang ginagamit ko subong mga kabistado. Bistado! Ngala akon nga mga upod sa basketball, nga sila yaga nga sang hapo, ako ya wala gyapon ko ginahapo. Bistado! Rason sina, ang resistensya nga ginhatag sa akon sang Everyang capsule. Bistado! Tutuod ginaya, no? Mga kabistado. Okay? So, samtang hindi pa ulihi ang tanan, inom na kamo, no? Kay hindi ko man na pag-i-introduce sa inyo kung hindi maayo ang iya sininga epekto sa aton nga lawas. Kag hindi ko man ipag-i-introduce sa inyo kung waay ko ni ginagamit no? Kung waay ko ni ginagamit mga kabistado. Okay? So, sa sini nga mga tinion, check naton ang dugang nga mga balita kag information. Check naton mga balita nagikan sa kay kabistadong Aaron Rifuyo sa sini nga mga tinion. Kabistadong Aaron, standby na sa mga balita kag information. Bistado! Garing ng cellphone mo, kabistadong Aaron, leo ko sa batabi. Bistado! Kay check naton ang mga balita kag information nagikan kay kabistadong Aaron Rifuyo. Bistado! Kabistadong Aaron, sa report mayong hapon, go ahead. Yes, sir, kabistadong John, maayong hapon, no? Isa ka lalaki ang nagapangkuha sang kahoy sa overflow sa suba sa Kalinog, nanunod. Isa ka daw na pagpangita sang Kalinog Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kay Jelmar Jimenez. Matapos ini nanunod alas 9:30 sang aga, Martes, Enero 24, 2023 sa Barangay Toyawan, Tito Jimenez, Kalinog, Iloilo. Sa interview sa Radio Bistado kay Jennifer Cardona, Communication Center Operator sa Kalinog MDRRMO. Iya din siling nga si Jimenez ang nagapangkuha isang kahoy kung magbaha ang overflow nga ginaanod sa tubig nga sakop man sa nasambit nga lugar. Pag ang nagadulog nga tubig nga halin sa overflow nagaresulta sa pagtiyog isang tubig o kung overflow kabistadong John posible nga ginatanaw nila nga siya ang ginatururot pa idalom kag nagtangit sa debris. So, pagkapahayag ni Cardona, kabistadong John, ipakalayo na sa dadumon sa tubig ang iya ginalumsan pag natabuan man niya hinalilang nagtaas ang tubig sa suba, lakit na ang madasig nga pag-ano do kung ang current dito sa tubig kabistadong John. No, kag sino pa kay Cardona, termina diri nagapang kahoy o kung nagapangkuha sang kahoy ining si Jimenez nga ginaanod sang suba kabistadong John, no? Kag iya ini
pinapadulong sa balay nila kada ginagatong. Dugang pa ni Cardona, Kabisadong John, kahapon, halos isa na sila kadlaw, subong, no? Managsulod naman sa duwa ka adlaw ang ilang pagrescue sa o na pagpangita dire kaya Jimenez nag-ugto naman sa ila ang opisyalis ang nasabit nga barangay, kapulisan sa Kalinog, Bureau of Fire Protection sa Kalinog sa pagpatigayon sa search and retrieval operation kahapon na kag subong nga adlaw sa Bistadong John. Update rin kami sa Dong John, nanawag kita bag-ulang sa operator nila na sa nga Kalinog NDRRMO. Pag kini-asok subong ko na Kabisadong John, kaya sa pamakita ining biktima nga si Jimenez sa subong odto na. Kabay pa no, Kabisadong John, nagalao man diri ang tratapan sa Kalinog NDRRMO nga tayo no masalbar pa ining si Jimenez pag maluwas sa katratapan Kabisadong John. Ahay, why gid madalas why gid sa matabangan? Yes, Kabisadong John, wala gid siya matabangan kahapon. Nga nag-umpisa pa sa kahapon mga alas 9 ini. At sa subong niya Kabisadong John, wala gid awat kita dug sa Kalinog MDRRMO pati tanan-tanan naman to nga mga equipment kuno sa Kalinog MDRRMO yung panggamit na nila pati Bureau of Fire Protection, Police, Barangay Opisyal sa ingod yung mga barangay nag-ugyo ng Kabisadong John agad niya makita ining biktima nga nalumos dito sa overflow sa sitio sa Kalinog Kabisadong John. Okay. Sige. Okay. Yari Kabisadong John. So sa mo ni masubo pag isa ka puluyan sa Banwa San Dueñas sa probinsya sa Iloilo ang nasunog. Hindi ba karon natubag sa Dueñas Bureau of Fire Protection on ano ang gintunaan sa pagkatunog sa puluyan sa ginapanag-iyahan ni James Agpingkula 46 anyos alas 9 sa aga sa Barangay Batuan Dueñas Iloilo, Martes, Enero 25, 2023. Pero sa pahayag ni Fire Officer Tob Marley Castilon, ang Public Information Officer sa Dueñas Fire Station, sang ma-interview sa Radyo Bistado, yagin siling Kabistadong John nga ang tupad balay lang ni Advincula ang nagpadangat sa ilang ginalamo na siyang kalayo ang ilang purian. Sang natabo ang insidente Kabistadong John, wala gid sang tawo ang balay ni Advincula. Bangod ini siya ang nagatrabaho bilang series driver Kabisadong John kag iyang mga kabataan ang nagabutho naman sang amot nga oras kag adlaw Kabisadong John. Yung pahayag man ni Castilon nga sang sila ang nag-abot sa lugar, wala na sila sang may naabdan pa nga nagakalayo kag nag-aaso nga o kung nag-aaso na lang nga puluyan ang ilangan naabdan. No? Ginabanta yara sa 45,000 pesos ang halit kag bilin sang sunog. Nagapasalamat man ng BFP Kabisadong John nga wala naman naglakta sa mga kaingon balay ang kalayo pag wala naman sang may napilasan sa nagluntad nga insidente. Ang dugang pa din ni Castilon Kabisadong John, ini ang una nga sunog sa bulan sang Enero sa 2023 ang nahitabo sa Banwa sang Dueñas Kabisadong John. Okay. Payahay. Pagpuli sang mga panimala ito sa tagya sang balay ito, tingala sa nga ang duta ara pa prong balay wala na? Yes, Kabisadong John amo na. Actually sa website naton, makita dira Kabisadong John ang laragway nga matuod akso na lang ang nabilin pagrumpag nga rid ang iya nga balay Kabisadong John. May lang gani okay man lang na hapos man lang yung sa ulihi makapatindog ka magyapon sang balay mo importante way sa may napatay way sa may nahalita na. Yes, amo na nga Kabisadong John. Sana amo ning makahangawa Kabisadong John. Ang 35 anyos at sa subong nga nalumos sa may si Jimenez Kalinog Iloilo. At sa subong wala pa makita ya Kabisadong John. May nalumos pagid sa Kalinog, may nalumos gina sa din ganito Dueñas. Hindi sunog niya sa may Dueñas Kabisadong John. Ang isa nga nalumos sa din ganito? Amo na sa Kalinog, bali update na ton subong, wala pa siya makita Kabisadong John. Oo. Kung na mo gali, way siya makita gali.
Wala pa makita sa subong. Okay. Ti base kabay pa buhi pa to. Oh? Amo na ginalaom-lauman man sa taga-Kalinog MDRRMO. Kabay pa nga nakasampay sa ibang lugar. Sa kasalagban. Siling ko kabay pa nakasampay sa ibang nga lugar kag nabuhi. Amo na tani kadi sa Don Jonao. Kay amo man na suno sa taga-Kalinog MDRRMO. Termino dra siya gapangahoy. Ang mga ginaanod kuno sang tubig ba. Ako dra sa overflow nga kahoy. Ginalangoy kag ginakuha kabisadong John. Sige, okay. So, ano pa? Ibang nga mga balita, tapagid? Ubos na? Yes, sir. Do pagkadto di sang mga politiko sa siyudad sa Iloilo, sa bilog nga inang tanan nga mga politiko nagkadto di sa siyudad sa Iloilo, ilabi na gid ang mga dignitaries halin sa ibang lugar to, ilabi na gid halin sa Manila, mga senador kag kung sino pa to. Yoy kuk bati nga nagmuno sila parties flyover, no? Daway, no? Sa UFO wala gid kami sa dong doon, wala gid no? Sang una hindi bla do ari man di sang una do ari man di si former Senator Franklin Rilon sang dinagyang. Yes, sa kami sa dong doon. Amo madumduman man aton ni God isang pag nag-drop sa flyover, sila gid na nagpakay sa mga pick up talaga pakasaka dito sa babaw. Pakita-kita to sa mga itsura na kamaguro bagayway. Gawa na hay. Basta ang buti na hay nila na. Te gapasikat ti subong pagabot di kaya mo nang sitwasyon sang inang UFO sang ungka flyover. Do way takbati nga daw nag buka ang sungad sang mga politiko din, no? Parte sa damo-damo tawo mong dapat ipasikat nila, hindi da? Ba pamatyagan ko kung mga wala na palpak ng UFO? Laban-laban na, gaburura, sungad sang mga politiko, di mo mansigwakal sila parte sa flyover mo? Laban gid kami sa Dong John. Anay kay palpak, way sa may isang mag-ako. Nami sila kami sa Dong John, naga-enjoy sila sa dinagyang festival. Samantalang iba niya, nagkakahangawa mo ba? Si mag-rosdak kung mag-agis na sa dalom, sabay pa hindi pa rin mag-rosdak, no? Sige, okay. So, pula, punta naman na. Kaya dugay, namin ako na video ta permi ng flyover para na kayo para blang nga mapilitan sila blang nga magpamasyari kag katuan di kag tuduhan lang kuana nga trabaho da. Daw nakuan daw nalipatan ang ungka flyover Yes, kabisado John. Ay liboto naton siya sa dili nga madugay kinang flyover. Tanong naton yung bisado John kung ano naman tong pangdasok nila sa mga angkat sa flyover. Ano yung sistema ya sini nagalupad na bala ko naraman sa sagyapon dra. Naton kamusta tong mga styrofoam to? Kumusta? I-check na to kabisado John sa brigada. Sige. Okay. Kaya muna na. Amo na kabisado John, madulong na itong balita diri sa syudad taga probinsya sa Iloilo. Ini sa kabisadong Aaron Refollo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Aaron Refollo. Sa mga balita kag informasyon na tipon sang ato sining patrol with kabistadong Aaron Refollo. Tuod, no? Tanan-tanan to sila so puro bakal sa nagligat tong kuan sa pag dinagyang bla. Pahambalon mo to sila sa stage daw, siling mo daw piho-piho magharambal ang mga yun kakak nila. Pero wagi sa may nakamuno nga naghambal nga ang ka-flyover. Muni mo to, muni mo na. Batik mo hambal sila parte sa ungka flyover, wagi day. Di ba? Pero kung mga wala na palpak ang ungka flyover, laban-laban ang tanan nga wakal sa mga sungad sa mga politiko, puro tanan sa ungka flyover gid. Dako nga proyekto mong hamakon mo 680 million worth of project. Isa pa lang na ka flyover. Karon kay apat ka flyover ang ginakwande, ang gina-construct de. Mga kabistado, ang ibanda tag 400 milyones. Ang ibanda tag 500 milyon, mga kabistado. Ang ungka mo pinakadako 680 milyon. Pero amo pa siya ang numero 1 nga nagpalpak, mga kabistado. Lantawan nyo bla? Sa sige nga wakal sa mga politiko, mga guest naton sa nagligad nga dinagyang festival, nung ka nga nakabati kamo nga may nagwakal to nga politiko nga sila yang ungka flyover
Dali na lang na matapos. Hindi ka mo magkabalaka, ha? Kay tapuson, tagid na. Gapangayo kami pasensya sa inyo, ha? Sa inconvenience nga ginhatag namon sa inyo, tungod kay Pistado! ang ungka flyover na palpak, ha? Nakabatik mo muna? Wala! Pistado! Man nga, kapalpakan, pero kung kaaraydan gani, gararasik laway sa mga unikang garo nila nga magwakal parte sa proyekto kung kaaraydan kag para sa kaayuhan sa mga ngalan nila. Pistado! Para sa kadayawan nila. Pistado! Kanami si Kabistadong Boni tirada pa, check naton ang mga balita kag information halin sa kay Kabistadong Boni Sumlinggo sa sining mga tinion mga kabistado. Pistado! Daga ulan naman, abi ang mga situational report sa ato sining nga syudad sa Iloilo mga kabistado. Pistado! Iban pagid nga mga balita nagikan kay Kabistadong Boni Sumlinggo sa sining nga mga tinion. Pistado! Sadong Boni sa report mayong hapon. Go. Ngayong hapon na kami sa Dongjon, kagapon nagpatulong kita sa may barangay Luna, ito sa Haro, kasi din na dito na ang triyahan sa Dongjon. Amo ning triyahan na sa may komisyon sibil? Barangay Luna, nanda? Check mo, na sikyar mo? Di ka to anak, kita kita kagapon, kaging interview naton, ipapati ka sa aton yung mga listener kaya ito malamaw ang interview kay Kapitan, nagmando si Mayor Jerry Triñas na ipasarado ang mga periyahan, dito sa may distrito sa Haro. Sunod kay Kapitan, lain-lain ang kaduya, may ara, maglit sa may barangay Tabok Suba, nahamtang na periyahan, kag relipan na Kapitan Dongjon. So, ang balik ko kay Kapitan, kung nakaton mo na bala ang sulat na halin kay Mayor na ipasirado ang mga peryahan dito sa Imo Barangay. So, sunod sa kay Kapitan, tayo hindi kagapon na ato kami ni Kapitadong Aaron, nga nagkanto, sirado ang peryahan Kapisadong John. So, ari, ipakati ko ang interview natin kay Kapitan Ray John. Okay, Bon? Bon? Yes, sir, sa Dongjon. Medyo hindi kin masyado klaro ang interview sa kay Kwan. Kwan na lang na. May Kwan ka, may inang interview ka nga video sa iya? Nyara? Ara. I-post. Na-live na nakapon sa Dongjon. Yes, i-post na sa Facebook. Dito na sila pamati. Pero ano ganang explanasyon niya? Nabalaan niya man nga illegal inadira? Pormiro, sa reaksyon ni Kapitan nga sige pamangkot na mo. Ano ganing ngalan ni Kapitan? Ano ganing ngalan niya? Ano ganing ngalan ni Kapitan? Barangay Luna, no? Barangay Luna. Haro? Barangay Luna, distrito sa Haro. Okay. Ano ganing ngalan ni Kapitan? Ngalan ni Kapitan, ano ganing? Si Ray Bion. Ray, ano? Bion. Anong spelling sa iyang Bion o B-I-O-N? Oo, B-I-O-N, Bion. Bravo. Bravo, Info, Oscar Ninja. Oscar, November? November. Okay, Bion. Bion, oo. Si Sanoy na balaan nga illegal na da?
sa nagpadala na sang sulat si Mayor Tia, ang ako siya kagapon, kasi nag-interview kami si Kapitan, nagpamangkot ko siya, ano ang nga hampang, ang hampang dira, ang ila kapinyo, mga teacheryas. Ginpakita ko kay Kapitan, ang video nga ato nakuha dito, okay ka, kareo, naton palusot kapag nga kakakang antes kami magkanto si mo din naka-video na kaming daan to. Gani, why nakibot ka. Nakibot siya kung nga may video na kita nga daan. Oo, amo na siyang importante man nga ka mga butigon nga daan ni sila. Kabalo magpalusot. Say dugay na. Oh. Ang ambali ko nung ang premyo mga chichirya. Amo na? Oo. Tapos, record na. Igo yan nabalaan nga may ilikal dila nga panahor, sang kimpo lang nga nagmando sa Mayor Jerry Triñas nga pauntaton ang ina nga panahor? Yes, Kapitan John. Nagligad pa nga December, November, ara na inadira. Dugay-dugay na inadira. November, October, November, December, ara na inadira hasta January, ara na inadira. Subong lang sa kabalo nga may ara galing nga illegal nga panahor da. Kaglapit na ang iya nga barangay hall, Kapitan John. Numero uno, kabutigon nga klase kakapitan ni si Bionay. Oh. Naton, kamanda. Kaya mo na yung Kapitan John, no? Sa ato nga pagkapisa pamangkot siya, niya ano ang nakita nyo nga dampang nang may imbudo ko, amo nang may imbudo ka. Oo, te. Natikwa na, iya kapinyo, inang baso sa mga chicheryas. O, mga baso ka mga chicherya. Oo, te, ang baso siya, Ario, pakita ko si mga video na may mga estudyante din, no, nga naghalampang, papanin ng alang-alang pa niya sa buwis pang istilahan, no? Ang aga pa to mong mga ano oras, mga alas 10 guro to sang aga, alas 9. Nga tira-tiragit. Ay, hindi, hapon, gali ito kita nagka-video, mga mga alas 3, alas 4 guro sa hapon, mga dira-dira. Te, amo na, ng mga estudyante nga nagkalagkoda. Te, kibot siya, no? Kibot siya nga imbudo ni dapat ang ilang papremyo ni kuanan si Perya sa baso. Kaya ka po, pakita ko sino ang video na nagkapagpalpang kwarta ang nag-operate kag ginahakad sa nagdaog na estudyante. Nakita mo na ka, ng Balyabaw, illegal gid. No? So mo na, Tanig isabat mo sa doon niya, yung gears mo kape. Mapalusot ka pa tanig kap, no? Kabalo ka man siguro, Kapitan John nga may porsinto sa daan. Mugani, abi niya bala, dawa kabalo bala nga, pati pulis may arang porsinto. Hindi bala, ang ginapangayo sila kada piryahan, 15,000 ang ginahatag sa pulis. Tapos ang mga barangay hindi na pwede nga mag-operate dako ng mga barangay official hindi magpasugot. Mas style pa kamunaton. Kasi Presidente din na sa dito sa araw hindi na magpasugot kung illegal ang pampang na Kapitan John. Sila yung Kapitan, asamon nga pamangkot, Kapitan, ano ni ang dirang area na kinaakilahan nila o kung pahulam ng isang siningatiyan na private property na labalaban ginapakilahan na Kapitan John, no? Agos nga maka-operate sila dira sa ilang peryahan. Tunog pagit ka kay Kapitan yun na sa amon nga pagpamangkot niya ano ang mahambal mo nga may mga pulis man nga naga-operate na rin nga why ako kabalo sa ilang operation, why sila gatanakon na illegal o kung hindi, pero nagalabay-labay na sila dire at laadlaw Kapitan John. So kagapon nag-text ako kay City Director Baquiles nga for interview sa sining peryahan
no, nag-reply sa aton nga hindi sa pa-interview kay medyo paos, siguro nakamahal din sa pag dinagyan nga kami kadong June, no? Karon, libuton naman na namon ni Komisadong Aron, no, ang peryahan kung na-operate kung wala, kung nag-operate, labalaban ko apat na ito na video, ipalayan naman sa aton nga programa Komisadong June, no? Interview naman na naton luwas si Kapitan na kung base kung nag-operate naman ang peryahan, pero nagkuha na po no sa permit sa iya barangay, nagkuha na ng isang permit ang dito sa siyudad sa illegal sa mayor's permit, kaya na itisirado ang mga pamangkot nga nakakuha pa mo sa mayor's permit nga ipasirado ang peryahan nga Komisadong June. So amo nang ang pamangkot namon sa kay Kapitan Kadapon, medyo naglisa sang sang sabat pika, no? Lain na ang punto nga naggawa siya, istorya sa amon na Komisadong June. So amoy ni tanawon namon karon na liwat kung nag-operate na sila o kung nagpanghimos na sila tungod sang mando ni Mayor na ipasirado ang peryahan diri sa may distrito sa Haro. Pero ang diri sa may Tabok-Suba naman Komisadong John, no, kantuan man na namon diri ang barangay kapitan o sa barangay Tabok-Suba, kung kuan sila sa permit, no, nakadawat sila sa mayor's permit, nakadawat sila sa police permit, ang tanan nga permit nga yari sa syudad, agud nga mag-operate ang ining kapiyak nga peryahan diri sa may barangay Tabok-Suba. Komisadong John. Pagkatapos ang hipis ang pulis sa Haro naton pinabayaan nyo na daw basi kon makapaminsan ang tao nga tuod ina ang ginahambal ka ginasugid nga gabaton kamo da sang kwarta halin peryahan bla. Gani man amo na ang isa kalit ka butang Komisadong John, no? So sa duga pa din nga balita Komisadong John, may ara kita nga eksklusibo nga picture nga naghalin diri sa may banwatang Pabiya, Itaya ka barangay, no, nga nagreklamo gid, no, sang ilang karsada nga suno sa nagreklamo dopidi na masampugan sang kwan sang palay ang dalan. So perti kalutak-lutak Komisadong John, no, karon sa pon dugay-dugay kantuan nakon ang area, agud niya makanaw tagid ang area Komisadong John ang sa may banwatang Pabiya kag mamangkot kita sa barangay kapitan man to, no, nga ng dugay ang proyekto na wala makapos-tapos gindayaan lang sa kontraktor, no, nagpaylo sa ibang lugar naman ang kontraktor na nagtatrabaho dira sa may Itaya ka barangay sang pinangadalan na Komisadong John. So nagdulot sang hol kag permisyo, no, sa mga pumuluyo dira sa may pinangabarangay Komisadong John. So amo ni now ang aton madulong nga balita, no, dahil nga natipon natin nga balita diri sa may syudad kag sa probinsya sang Iloilo. Ako naman ninyong Komisadong Boni Sumblingo, basta balita kag serbisyo publiko, Radio Bistado. Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Boni Sumblingo. Nakadala sa aton oras sa mga kabistado nakalabot kita sa 27 minutos na nakaligat sa alauna. Daw lang alang na tiyempo ta diri sa ato sini nga pangalagad sa ato sini nga mga pinalangga nga mga taga palamati kag mga viewers na to, no. Kuanon tanay, no, pang basahon tanay iba nato sini nga mga viewers nga nag-comment sa iba nato sini nga mga Facebook page diri sa kay Tuto Adlaon Hukwire Idol watching from Mararison Island, Kulasi, Antique. Uy, grabe mayo pang Mararison kay bisan ara sa isla pero may signal pa. Diri sa amon sang dinagyang way signal. Sa kay Mario Pronoble Kaligan, shout out, no, kay Jamie Canido, i-approve na, no, kay ako siya na nag-request.
sa kay Laila Altelio Hirocheda, sa kay Bari Manimbayan. Thank you kay Juna Labs Kapulot, kabistado. Kas, regards lang da. Huwag kita kakita ay pagpuli mo din, no? Ara ka nang balik ka na sa sa abroad. Sige lang pagbalik mo di galing no? Timing gina nga laon-laon ka mangyapon. Sa kay Mercedes Malquerido, congrats idol, ari lang kami gapamati sa imo Thank you so much. Sa kay Mercedes Malquerido. And sa kay diri sa aton nga nga YouTube channel sa Radio Bistado Studio nato no, sa YouTube channel. Sino pang way ta mabasa di si Ramel Mamilya. Dire sa Pavia, Sir John sa Ungka, shout out kay migo mo Ivan Monares. Okay, sa kay Jimmy Canido, thank you no, kay Marty Salapantan and iban pa. Okay, thank you so much no sa inyo tanan-tanan nga pagpagiupo diri sa ato sini nga pangalagan. Bistado. Way kami kita ay ni Sinunoy Syukon ba di siya man daw nakapuli sa di balamong. Bistado. Kay Sinunoy Syukon da shout out no. Thank you so much no sa doon nakapuli sa siguro pag dinagyangay. Galing daw ay kami kakita ay gid busy man sa siguro no. Anyway, salamat kid sa inyo tanan-tanan nga pagpagiupo diri sa ato sini nga pagpangalagan ni magkalipat mga kabistado, lipatin nyo ng iban din nyo pagkalipati ang aton sini nga Ever Young Capsule. Bistado! Kaya ang Ever Young Capsule mga kabistado, gina-introduce ko gina sa inyo, kaya gina-endorse ko gina sa inyo tungod kay ang Ever Young Capsule, pinaka-the best, pinaka-nami nga food supplement. Amo ni siya ang makahatag sang solusyon sang inyo nga mga problema mga kabistado. Bistado! Kaya wala na chimpo ta diri sa ato sila nga pagpangalagad sa ngalan sa aton nga mga reporters, kabistadong Joshua Haka, kabistadong Bonnie Somblingo, and kabistadong Aaron Rifuyo. Bistado! Pod naton sa News Center, kabistadong Karisma Alagaw. Bistado! With kabistadong Bonnie Hatiko sa ato sila nga technical. Bistado! Pod sa aton digital platform architect with kabistadong po siya kay kabistadong Richard Mere Velez. Bistado! Sa kinandan ako naman yung abyan sa kahanginan, Idol John Alojado Kapurot. Salamat sa pagpamati. Maayong hapon, Western Visayas, Philippines, World. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpagko, diri sa syudad sang paghihigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasangyot sang syudad, ang iya at abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado.